Wala sa piyan limang nadakpan nga naglapas sang unang agabi sa pagpatuman sang curfew kontra COVID-19 sa Capiz. Ginakabig ni Provincial Director Colonel Julio Gustilo nga malinong ang ila pagpatuman. Ginapanawagan sang kapulisan nga dapat masinulundon ang pumuluyo sa ginapatuman ng curfew para madali nga malumpuwasan ang ginakangawaan nga paglaptas sang COVID-19. Nagtugas ang kakulba pero puno sang kaiso nga gindala sang manugpangisda upod ang iya-asawa sa nakita nga nagsangit ang vintage bomb sa ila pukot. Samtang nagapangisda sila sa lawod sa Numancia, Aklan. Mahinalungon nga ginkuha ni Jinle Ranigo sang Bakaw Norte Kalibo ang bomba kag ginbutang sa ila sakayan. Pagdungka gilayon nga nagtawag sa Explosive Ordnance Division para sa nagakaigo nga disposisyon sa nakita nga bomba. Ginbuligan sang rescue team sang Sibasti MDRRMO nga madala sa community hospital si Rodito Lohera matapos nga nahulog sa lubi. Natabo ang aksidente sa sitio Igpatiyaw, poblasyon Sibasti Antique. Tungod kulang sang pasilidad ang Sibasti Community Hospital, gilayon na ginsaylo ang biktima sa Provincial Hospital sa Banwa sang San Jose. Arestado si Reper Lariosa sang Bulwangan, siyudad sang San Carlos, Negros Occidental sa ginkasa nga drug bypass operation sa highway sa Macapso, Vallehermoso, Negros Oriental. Nakuha sa posisyon sang subject ang 5 ka sachet sang suspected shabu. Si Lariosa ang ginapasuni nga kaupod sang SK chairman nga una nadakpan sa drug operation, nagligad nga binulan.